Alas 5 na, one Western Visayas na. Alas 5 na, one Western Visayas na. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga kapuso, ini one Western Visayas. Sa Zara sa Kamatauran, kagulas ang inadampigan. Ako si Eden Prietos, live sa GMA Bacol Station. Magdulong sa inyo sa komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Ato na, nakalaanod na ho. Kapuso, mga napatay tugas ang bagyo paeng sa Western Visayas, naglabot na sa 20. Halit sa agrikultura, nagdangat na sa masobra 260 million pesos. Iningitutukan ni John Sala live sa Pavia, Iloilo. John? Adrian, Kate, wala gin nakaluwas ang Western Visayas sa halit ni Bagyo Paeng. Sa diin, 182 tanan ka mga barangay sa Bugos ka rehiyon ang ginbaha. Wala ginalauman sang tanan apang wala gin nakaluwas ang Western Visayas sa halit ni Bagyo Paeng ilabina sang weekend. Dala sining mabasko kag balauntat nga pagbubo sang mamunog nga ulan nga nagresulta sang pagbaha sa madamo nga bahin sa rehiyon. Suno sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 ang mga probinsya sa Aklan, Antique kag Capiz ang makabig badly hit provinces sa rehiyon. Sa pinakauling update gikan sa RDRRMC 6, naglabot na sa 20 ang mga napatay bangod sa paglaslas ni Bagyo Paeng sa rehiyon. Siyam sa mga ining nagikan sa Antique, sa probinsya sa Aklan may anom, tatlo sa probinsya sa Iloilo kag duwa naman sa Capiz. May dugang at tatlo pa ka mga napatay sa probinsya sa Antique, apang padayon pa gina-verify sa RDRRMC 6. May tatlo pagid kita nga gina-validate sa may probinsya sa Antique, nga gin-report ini sang pulis sa aton. So, ang confirm naton is 20, pero may tatlo pagid kita nga under validation. Anum naman ang nagapabilin nga missing, apat gikan sa probinsya sa Antique, kag tag isa naman sa Iloilo kag Aklan. Sa kabugusan naglabot na sa 217,300 ka mga pamilya o kon 821,497 ka mga individual ang apektado sa bugos nga rehiyon. Naglabot naman sa 262,584,425 pesos ang halit sa agrikultura sa rehiyon sunok sa Department of Agriculture 6. Sa karon ng probinsya sa Aklan kag banwasang tapas Capiz pa lang ang ginpaidalom sa state of calamity. Ang aton subong dalan pakadto halin sa Iloilo City pakadto sa Aklan possible na ini. In fact ang aton nga mga residente sang Antique diri nagaagi sa Capiz kag Aklan kung gusto nila magkadto sa Antique. Ang sa may bugasong kaglawaan nagdeploy na dito aton yung Coast Guard sang pila ka mga speed boats kag rubber boats para nga i-ferry ang aton nga mga residente nga stranded sa duha ka municipalities. Sa patnungan ng Antique, daon nagapakarera kay kamatayan ng ining lalaki sa pagdabok sa suba, kaupod ang duwasini ka mga baka. Pilaman ka mga residente ang ginpang rescue bangod sa pagsaka sang level sa tubig baha ilabi na sa mga flood prone areas. Nangin mabudlay naman ang rescue operation tugas ang peligro dala sang baha kag sa kadulom sa lugar. Pilaman ka mga taytay ang nagkalaguba. May mga dalan man nga naglitik tugas ang mabasko nga daludo sang tubig. Sa Capiz naman madamo man ang wala nakalampuwa sa halit ni Bagyo Paeng. Kadamaan sa mga mayor nga alagyan ang ginbaha. Nasulob man sa tubig baha ang pila ka mga kabarangayan ilabi na sa mga banwas ang Sigma, Mambusaw, Dao, Kwartero kag siyudad sang Rojas. May mga kasapatan man nga nagkalaanod. Sa sininga video nga kuha sang Philippine Coast Guard sa banwas ang Sigma Capiz, makit-an ang makahalawat hawat nga pag-rescue sa isa ka senior citizen kag sa Apusini sa Ilabalay. Wala man nakaluwas ang probinsya sang Negros Occidental. Sa banwas ang Kawayan ang inkasubong sa suba ng Dalanon, pila ka mga balay ang ginanod man sang tubig baha. Sa syudad sang Sipalay natipag naman ang bahin sang iconic landmark na ruin sang Binahan matapos nga maghumok ang duta. Pila man ka mga pamilya sa Bacolod kag Silay City ang in-evacuate bangod sa baha. Naguba man na ang Uyungan Bridge sa banwas ang Miagdaw, Iloilo, gani Tubtub Subong. Wala pa sang biyahe padulong sa San Joaquin Tubtub sa probinsya sang Antique. K-1
Kate, duga nga impormasyon may ara sa 12 anyos nga bata nga lalaki ang napatay sa banwa sa Igbaras, Ilo-Ilo, kainas ang kaagahon matapos magluntad ang isa ka landslide. Base sa impormasyon, nagakatulog ang biktima kaupod ang iya nga amay kagmanghod sa ilang balay sa ang natabo ang nasambit ka landslide. Maswerte man nga nakaluwas ang amay kag ang manghod sini. Samtang gika naman sa DPWH Region 6, may anong patanan ka mga dalan kag taytay sa bugos nga Western Visayas ang indi subong malabayan sa anuman nga sahi sa mga vehicle. Lakip dire ang Ilo-Ilo Antique Road, Old Ipayo Bridge, Poblasyon Patnongon Antique, Ilo-Ilo Antique Road, Paliwan Bridge, Barangay Cubay North, Bugasong Antique, Odjong Sibalom, San Remigio Leon Road, Sibalom Pisanan Road, Ilo-Ilo Antique Road, Uyungan Bridge, Barangay Uyungan Miyagaw, Ilo-Ilo, kag Gimbal Igbaras, Tubungan Leon Road. Kate? Madamo nga salamat, John Sala. Probinsya sang Antique, isa sa mga labing nahalitan sang pagbaha kag landslide bangod sa bagyo. Pagkaguba sang Paliwan Bridge, dako nga pagpanghangkat sa pagtransport sang bulig sa mga pumuluyo sa mga banwa sa Northern Antique. Inigitutukan ni Ashley Liza. Ini ang aktual nga video sang rescue operation sang Antique PDRRMO upod ang Bilison MDRRMO sa pila ka mga residente sa Barangay Sinaha, Bilison. Biyernes sang nagumpisa ang pagtaas sang level sang tubig sa madamo nga lugar sa Antique. Pagkaaga nakita ang malapad nga halit sang baha kag landslide dala ni Bagyo Paeng ilabi na sa infrastruktura kag agrikultura sang probinsya. Nautod ang Paliwan Bridge sa Barangay Cubay North, Bugasong, nga nagakonekta sa lawaan kag iban pang banwa sa Northern Antique bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig. Bangod sini dako karon nga pagpanghangkat ang pagtabok sa mga pumuluyo subong man pagtransport sa mga kinahanglan nga bulig. Isa ka major namon na concern diri kay ang sa Paliwan Bridge bali laba guano ang nag-collapse kag hindi pa subong maumpisahan no ang pag-rehabilitate. Ang imo na nga tulay, so muna yung maghatag man sa amon kang problema sa pag-sailo-sailo. No? Ginatunan ang alternatibo nga ruta nga mahimo maagyan sa mga pamuluyo subong man mga produkto. Kainas ang aga, bagin pahamtang na nga rubber boats agud masakyan sa mga nestranded nga pamuluyo tabok sa pihak nga mga banwa. Kami namon nga alternate nga solusyon among ibiya sa ano lang, sa dagat lang man, kay lakit lang man. Amo lang na eh, medyo may hauling, kag may mga additional cost siguro. Siguro, probably, amo man ang tumangon no, mga, sa mga pagsaka ng commodities. Madamo sa gihapon ang nagatiner sa evacuation sites. Kasi ang babaw naman to, nalambo tubig. Kamit naman to, ang iba, gitman, basa. Ang iba, ganyan, yung agawabutan sa may blayan. Nagkay po nagtagkil ba ang kahoy, tapos ang kahoy, ga, ano sa akin nga balay, sa bilik kalsada, tapos nag-landslide ba yung kalsada, nag-karawulog mga bato, yan, nag-sige ako, masaylo rin sa evacuation eh. Halos hindi naman makapati ang pamilya sang 34 anyos na si Lonemar Naranjo. Nasapuan ini nga patay matapos 7 ka oras naging pangita. Ginapahayag na lumos ini samtang nagapamukot sa banwa sang hamtik. Istorya ka bayaw na nauna ko no tanan para makasunod lang ako ng sinunoy para ano na sundan ang kinabangan ni nunoy. Kaso ano pagbalikid na kanong gulpi lang nag sa, ano sinunoy lang. Salop. Salop kung nagapakapat ikang palikad na kanong kag taipan ta ka search daw rota. Sa datos sang RDRRMC 6, may siyam na ka mga kumpirmado nga patay sa probinsya. Lima sa Patnongon matapos ginanod sang baha. Duha sa Sibalom, isa sa Hamtik, kag may isa man sa Tobias Fournier nga napatay bangod sa landslide. Balita halin sa probinsya sang Antique, Ashley Liza, 1, Western Visayas. Pwerte nga halit. Pila ka mga balay sa coastal area sa Bacolod kag Silay City, Negros Occidental, gingubas ang hangin kag balot. Masobra 19,000 ka mga pamilya sa probinsya sa Negros Occidental apektado sa mamunog nga ulan kag baha. Yaring balitang itutukan ni Eling Pedreso. Sa report sa Negros Occidental Provincial Social Welfare and Development Office, naglabot sa day 19,000 ka mga pamilya o kun 82,929 ka mga individual sa probinsya ang apektuhan sa pagbaha kag landslide dala ni Bagyo Paeng.
May malapit sa 10,000 ka mga residente ang ginpang evacuate sa nagkalain-laing evacuation site. Sa Bacolod City, gin-evacuate man ang pila ka mga residente nga nag-iisar sa coastal communities bangod sa mabaskog nga hangin kag balod. Sa Banago Elementary School, masobra sa 500 ka mga individual ang nag-backquit sa eskwelahan. Asta na sa hawak among tubig to. Titani, nag-ano kami balang mga kami bulik. Damo kami, sa isa kapurok damo kami, mamti, may mga kabataan man. Layon man nga ginhatagan sang bulig ang mga apektado nga residente. Government of Bacolod nag-provide man sang food packs assistance nga ginadistributed sila equally man. Ginwasak ka ginanod naman sa mabaskog nga hangin kagbalot ang pila ka mga balay diri sa Barangay Mambulak, Silay City. Problema sa karon sa mga residente ang liwat pagpatindog sang naguba nga mga balay. Tsaka naman mamiga, uyog man niya siyempre ang mga nakalaguba nga mga kawayan. Gabunggo sa amon niya, ano mam, dyan ginakulbaan, di kuya nga, ay mabot siling ko inano na niman. Apang delikado man ang ilang sitwasyon, apisara sang abiso sang barangay. Pila sa ila, wala kuno plano nga maghalin. Upod kay Roel Bangoy, Aileen Pedraso, One Western Visayas. Mga pusa, pila naman ka mga nagabisita sa patio sa Burgos Public Cemetery sa Bacolod City. Amat-amat na nga nagadamo. Pakita ay isang pansyon, isa sa mga mayor nga problema. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagakinarangkara na madamo nga himata sa Burgos Public Cemetery sa pagpangita sang pantyon sang ilang minatay. Ang iban, dala sa kakapoy sa pagpangita, diri na lang nagsindi sa kumon nga silindihan sang kandila o kung ginatawag nga katilingban. Nagsugata man sa mga nagbisita ang mabuka nga lapida, basura, kag mataas nga kahoy, kag hilamon nga naglamon sa mga ala condominium nga pansyon. Actually, sang una do may ano pa kami daw mo do, may alagyan pa kami nga anong ayaw mo nang tandaan namon para makadto kami. Subong wala na, natabuna, nagid sa mga lumot. Danlog eh. Ito yun. Kalutak. Paano ka ganito sa gobyerno? Kaya doon na pabayuhan, ginigit na siyon tayo? Ang ganit, ane, ilan na dito, ane, ano ho ni, obligahon man nga matarong man, pasiminto nila di. Ang ini nga pamilya, hindi lang isa kundi tatlo ka mga lapida kuno ang ginpangawat. Ang lulubngan sa himata na himo pa talampukan sa basura. Yung sinabi namin sa kanila rito, ika nga, kinukumpli namin nga nawala, nablata namin. Ikatwira nila, iwan ko kanong nangyari. Wala rin mangyayari, kasalutan nila. Pinakabahin sa patsyo ang ginadanaw man o kon lutakon. Ayaw man sa mga nagibisitang i-regulate kuntani ang mga rakitero sa patsyo. Halin 150 tubtub 700 pesos ang sukot sa pagpaminta kag pagpanglimpyo. Ang ininga magutod, nangamot paminta agun hindi na magasupa. Kay puro kuman mga kilala ang gapaminta, parang tuhan dumanan, mga taga gapaminta, gapanlimpyo, di labanan dumanan man. Di huya man kami nga matag lang, 50, kundi pliti lang ang namun. Sa karon, wala sang caretaker sa Burgos. Talalupang doon nga magluwas sa traffic aid kag pulis, wala may nagasikya sa kimtangan sa lugar. Samtang, pasiraduhan buwaso, gud alas 5 sa kagahon, tubtob November 2 sang gabi, ang dalan sa palibos ang patso bilang kabahin sa traffic rerouting scheme sang Bitaw. Ang parking kag ang manog baligya, damo-damo na kayo. Amo ni ang purpose namo nagadto kami di mga striker kay hawanan ini. Sa Talisay City, amat-amat naman nga nagadamo ang nagabisita sa pampubliko nga patso sa syudad. Talalupang doon ang baha sa lugar bangod sa wala untat nga pag-ulan humalin sa nagligan niya semana. So ini wala ang tamay mo kaya isang alin sang una gin man nga panahon amo ni pag mag-ulan. Ang tubig ano git siya kay wala drainage. So siyempre kahigko. Kun may mga nagakadto sa patso, diri naman sa North Terminal sa Barangay Mandalagan, malaka pa ang pasahero pa norte. Ginalauman nga buwas pa magdagsa ang mga pasahero. Opo, Kirill Quesillo, Adrian Prietos, One Western Visayas. Mga naghingagaw pa paninlo kag paminta sa mga pantyon sang ilahimata dagsa sa bespera sang piyesta minatay. Pila ka mga patso sa Western Visayas ginbaha kasurod sang mamunog nga ulan. Inigitutukan ni John Sala. Besperas na sang piyesta minatay apang madamo sa gihapon ang naghingagaw sang paninlo kag paminta sa mga pansyon sang ilang mga nagtaliwan ng himata diri sa Leganes Municipal and Catholic Cemetery. Isa sa mga naabtan sang news team si Manong Charlie. Sunod sa iya sang nagligad pa ini nga semana nagsugod paminta sa mga pansyon apang bangod kapos sa budget kag dalapas ang bagyo subong lang adlaw kuno iniliwat nga nakabalik. Duway ko ka kadto diri
Terminal ulan wala kami matapos, way matapos ang obra ko. Ara man ni, kaya naman kay wala pa kwarta, wala pa nang bakal pinta, bago lang. Sunod sa Leganas Municipal Police Station, nakahanda na ang deployment sa kapulisan para sa offline kaluluwa. Ilabi na nga buwas ginalauman ang pagdagsa sa mga tao matapos ang duwa ka tuig nga pagpasirado sa mga patio. Ang Leganas PNP, naka full force na naka-deploy na sa mga patio para mag-secure ka aton nga ano, nga public kag sa mga cemetery. Abang dako nga problema para sa publiko ang wala untat nga pag-ulan-ulan tuga ni Bagyo Paeng. Gani ang resulta, kadamaan sa mga patio ang ginbaha. Ang grupo na Day Joshua naga-double time na gani paminta bangod base mag-ulan liwat. Dugang panghalit sa ila bangod ang lugar sa diinahamtang ang pansyon sa ilang mga nagtaliwan nga himata ang ginbaha halin pakahapon. Oo, do pero may nandiyan na baha mag-tudo ang ulan. Pareho man ang sitwasyon sa patio sa Banwa sang Pavia. Daw nangin suba ng Baptist kag Municipal Cemetery sang Banwa bangod sa wala untat nga pagbubo sang ulan. Sa Banwa naman sang Uton, mabudlay naman para sa iban ang magpaninlo kag magbisita sa ilang managtaliwan kay mata, duga sang pagbahaman sa patio. Ginba man ang Tanza Public Cemetery sa Iloilo City, ang pansyon gani gayni, narumpag pa matapos naghumok ang duta. May pilaman ka mga nagkalit nga magpanglimpyo kag magbisita sa mga nagtaliwan nilang mahimata sa pagmaayos ang siyempo. Pila ka mga patsyo sa Banwa sang Kalibo Aklan ang ginbahaman kasunod sang paglaslas ni Bagyo Paeng umpisa pa sa Huwebes. Ginalauman nga magluwas subong adlaw, madamo pa buwas ang mga kadto sa mga patsyo agod magpanglimpyo. Sa isla naman sang Boracay, pila sa mga pumuluyo sa barangay Manok-Manok, Malay Aklan, apisar nga hindi pagid maayo ang tiyempo, ginprekurar na ang mga pansyon sa ilasini nga mga minatay dili sa public cemetery. Po, nag-aayos ng aming mga punto ng aking asawa. Actually, kanina maganda yung panahon, pero bigla na lang umulan. Naglinis kami and then pinta para maano namin yung mga mahal namin sa buhay. Mayara man sa makahalamot nga nakapaskil sa isa sa mga pansyon. Ang pinta nakasaad, san ka punta? To the moon. Nakuno ang ginhamyang diri nga namatay. Abiso naman sa kapulisan sa mga magapadulong buwas sa patio. Siguro naman ano no, alam naman natong kababayan natin dahil posted naman sa lahat ng social media ng LGU ng PNP natin including yung Bureau of Fire Protection natin, yung lahat ng prohibited items and mga gawain sa loob ng sementeryo. Nakahilera naman ang mga balaligyaan sang kandila sa guwa sang Banica Catholic Cemetery sa Roa City, Capiz. Umpisa kahapon, madamo na ang mga nagpadulong sa patio agod magpanglimpyo kag magpaminta sa mga pansyon sang mga nagtaliwan nila nga himata. Upod kay Hans Disierto, John Sala, One Western Visayas. Mga kapuso, iniyang pinakaulihing nga sitwasyon sa Ilo-Ilo floodway. Inyo man makita ang level sang tubig sa subong ng mga tinion. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga turista kag pasahero nga na-stranded nakatabok na sa isla sang Boracay. Pila sa ila na pornada kuno ang kunta ni Long Weekend. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live nagikan sa Boracay Island. Daryl? Kay tumalin kahapon adlaw sang Domingo sang ginpahanugutan na nga makatabok diri sa isa sang Boracay ang mga pasahero. Tumana ang kalangkag na batsagan sang mga turista nga kuntani Biyernes pa sang tanalikdan nga semana na talana nga magtabok diri para sa pista minatay sa ila sini nga long weekend kag ginalauman nga bakasyon grande kag sa subong bagud man sa makusog nga hangin kay inyo sini nga makita red flag ang abiso sang mga otoridad sa mga beach goers ila bina sa mga luyag kuntani nga maglangoy-langoy. Amat-amat na nga nagpasiplat na gidman si Haring Adlaw diri sa probinsya sang Aklan, partikular na sa isa sang Boracay. Amukon nga akalamanan sa mga na-stranded sa puerto sang Katiklan, aga palang kahapon wala na nag-usik sang tiyempo kag naghingagaw na makatabok. Pila sa mga ini ang trabahador nga may duty pakuntani sang tinalikdan ng mga adlaw. Ugaling, tungod sa tiyempo, kahapon lang gid nakatabok. Kaso malakas yung ulan eh. Ang importante makatawid. Ang iba naman nagpahayag nga 15 oras ang gindugay sang land travel. Resulta man sang pagbaha sang mga dalanon padulong sa Aklan. For vacation, Friday pa.
Friday night actually. We were stranded for 8 hours sa may Dumaraw banda. Then we almost traveled for 15 hours. May mga turista naman nga dismayado sa gindangtan sang ila bakasyon. First, our flight got canceled from Manila due to weather. And then we got diverted to the Calibo flight. So from in the morning, we left from Calibo for Katikalan. And now we are finally heading to Boracay. But I'm not very sure about the weather. So yeah, let's see how it goes. Yeah. Katikalan, 2 days. They are already almost there, Calibo. Mm-hmm. 2 days stay Calibo. In my house, in the house there, Boracay. Kainas ang agap pila sa bakasyonista, nagpahunay-hunay na lang sa higad. Apisar medyo, hilaw nga sunbathing. Why man inimahimo bangod sa abiso sang otoridad? Ngayon lang ulit nakalabas kasi past few days nag-uulan talaga saka malakas hangin. Hirap lumabas. Pagka pupunta ka medyo malalim, tisitahin ka agad eh. Ang ininaman nga maghimata, imbis nga long weekend ang 3 days, 2 nights, nabitin kuno, bangod man sa kanselasyon sang biyahe sumugod Biyernes. So our 3 days, 2 nights turned into just 2 days, 1 night, yeah. More picture taking and eating. Picture na lang sir, kain, lakad-lakad. Ang ininaman nga bata, bangod nga limitado ang hulag sa beach, tugas ang malain nga tsempo. Nangita-ngita na lang sang souvenir. Ano yung dadalhin mong pasalubong pabalik sa inyo? Hermit crab. Ang ginalauman nga fully booked nga 13,000 plus rooms sa hotel kag resort, ilang bato pa lang ang nakasulod. Unexpected. We are hoping that maging fully booked yung isla ng Boracay natin. Yun lang dumating si Paing. But still, life must go on dito sa isla. No? Good thing lang at least kahit papano, okay-okay po tayo dito. Dapat fully booked tayo. So we are expecting more or less 6,000 to 8,000 tourist arrival a day. But within this month of October, nagre-range or average po tayo into 4,500 tourist arrival a day. Nakaplaster na ang police visibility sa isla. Paandam sini sa mga tuyo na mag-happy-happy karon sa gabi. Tiyon nga maayo na ang tempo. Dapat kuno. Pagdating dito sa Malay naman, ano, ingat lang siyempre. No? Pagka yung mga turista natin, mga bisita natin, napunta sa mga bar and restaurants natin, yung pag-inom ba? Okay. Magtira lang yung mga kababayan natin na sapat na pang-uwi. Dahil yung iba kasi talagang nasosobrahan sila ng inom. Kate, sino sa Malay Tourism Office, 4,000 to 8,000 tourist arrival per day. Kuntani ang ginalauman nila nga makatabok diri sa isla. O galing bangod man sa natabo nga bagyo, pila pa lang ang nag-abot diri tubtub sa Subong Adlaw. Panamduman sa Tourism Office sa mga matabok pa lang diri sa isla sa Boracay nga ihanda na nga daan ang valid ID, hotel voucher nga accredited sa Department of Tourism. Kag hindi gid malipat nga mag-register sa mga pantalan, pwede nga mano-mano, pwede man via the internet. Kate, hindi man sige-sige, pero sa inyo sining makita sa Subong, ma-experiensyahan sa gihapon ang duman ka baskog nga dapiyas ang hangin kag dalagko nga paghampak sang balod. Sa Subong, malaka man, pero ma-experiensyahan man ang pagturutalithi kag pag-ulan diri sa isla sang Boracay. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento. Sa Bacol City naman, pulis nga salandigan sa pamilya nga visually impaired, aksidente nga nalutangan ang kaugalingon, patay. Iloy sini hugot ang pagbati nga aksidente ang natabo siya bata. Yaring balik na atong gintutukan. Sa tungas ang kapigiduhon kag sitwasyon sang stepfather, Iloy kag tatlo kautod nga lunsay visually impaired. Wala na punggan si Valian Singh, 24 anyos, nga labuton ang iya mga handom nga mangin maayo ang pangabuhi. Nagtapos ini sa kurso nga Bachelor of Science in Agriculture kag sa ulihi nagsulod sa pagkapulis. Naging panday, tricycle driver kag pintor ini antes nangin pulis. Tinilik na niya bulan sangin pasidunggan man ang pamilya sini bilang outstanding four-piece beneficiaries. Ang pamilya sini ang ginaamuma sang LGU sa Home for the Blind. Apang, ang mahandom sini ang hinaring na dula sang ginapahayag aksidente sini nga nalutangan ang kaugalingon sa Puluyan sa Prokpunay, Barangay Mansilingan. Nasapuan si Lian Singh nga dugoon kag ginatinguhaan pa ang ahugasan ng pila sa banyo. Ginapatihan nga ginatinuan sini nga personal firearm nga kalibre 45 sa aksidente ini nga naglupok. May pila sini sa agdang.
Nagapating iloy sini asidente ang natabo, layo sa huring-huri nga posibleng ginbawi sini ang kaugalingon niya kabuhi. Hindi ko gimabato niya, hindi ko gan. Nalos pa, hindi ko siya gusto makita. Kung kilaw, hindi ko siya makita. Kung hindi ko siya madumduman, hindi ko siya wala ma-imagine. Ang itsura. Pumanan ko parehas buong nag-interview ka mo, tiba nanawan. Hindi ko pinapananawan ko siya. Dabo na mo na yun, naging panumdum ko siya. Nasamon ba na ito siya? Dabo na ang mata namon. Sakit sa feelings eh. Kag, hindi mabato. Ando mo na pala. Pero ma'am, baka lang siya nga. Gusto ko makagraduate. Pareho sa iya. Kag maging successful sa ulihim. Nga ano nga ako ang maging way sa inyong alagyan sa ngit-ngitan man or sa kasanag. Pag hinulsol naman ang nabasyagan sang 11 partners ng polis, matapos nagpadulong ini sa Ilo-Ilo, bit-bit ang duha nila kakabataan. Ginapahayag, may wala pag-insindihan ay ang duha. Bali, hindi ko man mabaton kay... Doon na basol ko man kagulingon ko. Pero balaan ko nga biskan ano nga basol ay hindi ko naman siya mabalik. Gusto ko lang mag-sorry nga kung tani ginpalawig ko pag idpasin siya ko. Kutani, wala ko nagpulin lang sanay sa Ilo-Ilo. Kutani, ginintindi ko pag id siya. Amugid na ang gusto ko yambal ka na nga. Pasinsyagid kag ako na bala sa mga bata. Nagpadangat na sang bulig sa pamilya ang Negros Occidental Police, lakip ng IB Magalaw na MPS kung sa diin na destino ang biktima. Natala na ang ipaidalom sa otopsiya ang bangkay sini. Opo, Kenil Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Makapuso para naman sa ato nilakat sang panahon, nakagwa na si Bagyupaeng sa Philippine Area of Responsibility kun PAR. Ulihin ni makapuso na si Platan 400 kilometers nakatungdan nga bahin sang Sinait, Ilocos Sur. Samtang si Bagyu Queenie naman nakasulod na sa PAR. Ulihin ni si Platan 720 kilometers east-southeast sang Hinatuan, Surigao del Sur. Wala ini sa direktang epekto sa rehiyon. Ang magalumon niya kalangitan na talapta ng pag-ulan, pagpanaguog, kagpagpangilat nga ma-experiensya ang dirisaton sa Western Visayas ang tugas ng trough ni Bagyupaeng. Kasarangan, tumtumabaskog ang hangin kagbalod sa rehiyon. 24 tanan ka mga pamalay sa Pototan, Iloilo nagkalaguba matapos nga ginlabayan sang buhawi. Storm surge naghalit naman sa mga pumuluyo sang coastal barangay sa Iloilo City. Hinigitutukan ni John Sala. 30 anyos na nga nagapuyo diri sa Barangay Naga, Pototan, Iloilo ang pamilya ni Tatay Rodolfo. Makapila ka beses naman kuno ginbahang ilalugar bangod sa mga nagliligad nga mga bagyo. Dako na kun tani nga pasalamat sang pamilya sinibangod sa pag-ulan-ulan dala ni Bagyo Paeng. Nasalbar sila sa pagbaha. Apang pasado alas 6 kagabi, isa ka buhawi ang nagluntad sa ilalugar. Halos 15 minutos nga nagdugay ang buhawi. Nagsugod sa tumat kabaskog nga hangin sino kay Tatay Rodolfo kag mation-tion naglulupad nang ilang mga atop. Kidangin do gulpi lang, kultyada lang bla. Di ka kana, igo kami na kano, nagalupa do yung mga sin. Sa pagchikiyar sa Barangay Council sang Naga, naglabot sa 24 ka mga balay na nagkalaguba tuga sang buhawi. Maluwas sa mga pamalay nga nahalitan, pila ka mga tanong pareho sang humay kag mga poste sang kuryente ang wala man nakaluwas. Maswerte man nga wala sang may napilasan o kung napatay sa nasambit nga insidente. Tanan nga mga partial damage, siyempre natural nga ibalikin nandang atap ng dati sa ano. Dahil kayo mauran mo, kayo mabasa man kung hindi na pagbalik. Padayon pang pag-validate sa Municipal Social Welfare and Development Office sa kabugusan nga halit niya ginbilin sang buhawi. Samtang hindi magnubo sa 30 ka mga balay sa coastal barangay sa Iloilo City ang ginguba sa mabaskog nga hangin kagbalod Sabado sang gabi. Diri sa Barangay Boulevard Molo, nagbuligay na lang ang mga residente nga makayong mga nawasak nila nga balay. Ang iban pareho kay Glenn, ginkarga na lang sa sikad ang naguba sini nga mga atop agud makwartahan. Ilo ay parang makwarta, para may bakal ta ka bugas kag kwan eh. Suno sa mga residente, tuman kadalagko sang balod nga nagwasak sa ilang mga balay. Pila sa ilang temporaryo nagsaylo sa balay sang ilang mga himata, samtang ang iba naman, wala naman kuno sang choice kundi magpatindog sa gihapon sang balay sa lugar, bangod wala man sang sayluhan. Kulbaan eh. Halos ba lang kung may ara kami nga, wala naman kami gana magbalik, di mag-amo man lang ni Permi. Be, nagkubalod eh. Huwag tamay mo, ay naguba na. Amo na.
Nagubayan din di mapunggaran ng tubig mo. Upuod kay Hans Desierto, John Sala. Buone, Western Visayas. Good news, mga kapuso! Ang high rating kag ginapalangga nyo nga GMA Historical Portal Fantasy Series nga Maria Clara at Ibarra ang pwede nyo na malantaw sa live streaming sumugod karon sa gabi. Bisan din ka man, gamit lang imo mobile phone, hindi mo gid ma-miss sa mga episodes ng MCAI. Magkato lang sa gmanetwork.com kag magsulod sa Kapuso Stream. Samtang padayon naman nga ginaistoryahan sa social media ang serye bangod sa trending sini nga episodes kag talented nga cast. Si Clay nagaka-inlove na sa kay Ibarra, si Maria Clara naman nagapangimon. Tutukan gid ang Maria Clara at Ibarra alas 8 sa gabi sa GMA kag alas 9:40 naman sa gabi sa GTV. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga puso sa silay, City Negros Occidental naman, lalaki nga subject sa Bayba sa operation, yung patigayon na guwaras matapos kinaresto sa Ilin Pedreso nakatutok. Sa video nga ini makita ang pagwaras kag hinali nga nag-ubas ng shorts ang lalaki nga ini samtang ginaaresto sang kapulisan sa Zone 5 Barangay Mambulak, Silay City. Nagpatigayon sang Bybus operation ang kapulisan sa diin subject ang lalaki sa video. Ginkilala ini kay Jezreel Diaz, 24 anyos, ginakabig nga high value individual sa Silay City Police. Mag-uba ako ang short lang, ma'am. Ibaran din nila mabutang amla. Ma-planted lang, ma'am. Ito yung pag-uba ako, ma'am. Ito yung galing doon sila, ma'am. Kung din nila ibutang ano. Bebe din siya kami, ma'am. Nga sila, tuyalan yung inambal nila nga siya po, ma'am. Apang depensa sang kapulisan. Usual thing and statement kaya ginahambal sang siguro mga 90%, 95% ginplantingan ko ya. So that is the usual defense ang ano. So para sa amo niya, we will stand kung ano yung amo ginobra. Kapin 20 grams ang syabunga nagabalor sang masobra 130,000 pesos ang na-recover kay Diaz nga karon preso na. Sa Talisay City, arestado sa ginpatigayon nga Bybus operation ang 26 anyos nga street level individual nga si Laika J. Go. Na-recover kay Go ang masobra 3,000 pesos nga balor sang droga. Duha ka high value individual nga ginkilala nga Sanday Aldimer Gerasmia, 28 anyos, kag Frisch Gaspalinawa, 34 anyos, ang nadakpan sa ginkasanga Bybus operation sa Banwasang Pontevedra. Ginaresto man ang mga kaopdanan sini nga sanay Matthew John Makapal, Richard Villaspin, kag Nico Inyosa, lunsay street level individual. Pito ka magagmay nga sachets nga nagabalor sang kapin 4,000 pesos ang na-recover sa ila. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas. Pari pagid, nagahilibion ang 40 anyos si Mary Nessa Ong o kung si alias Tata matapos ng insubject kag naresto sa operasyon sa RPDU sa Sharina Heights Subdivision sa Barangay Takuling, Bacolod City. Nag-aobra ini bilang job order sa Bacolod City LGU sa Idalom sa Public Affairs and Assistance Division kag-assign sa Barangay Banago. Una naging report niya isa ini ka street cleaner apang sunog kay Ong nag-aobra ini bilang scanner sa paad. Nakuha siya ang masobra 680,000 pesos nga balor sang droga nga ginabulabanta 100 gramos ang kabugaton. Nalakip ini sa top 10 priority drugs list sang RPDU kag isa ka high value target. Ginapanginwala naman siling nakuha nga droga siya. Yari naman ang mga dapat bantayan sa sikat nga GMA adaptation sang Korean series nga Start of PH. Matapos nga nakitaan sang isyu ang presentasyon sang Inatech, pagadudahan man ang kredibilidad sang software sang Three Sons Tech o kung TST. Apang kung nakakomiter sang forgery ang Inatech, ano'y hanamatabo sa ila application? Magatuhaw man ang diskusyon kung bala may igasaylong ang miyembro sang TST. Inibalang matigayon, sino na lang ay han ang mabilin sa grupo? Ini ang bantayan sa Start of PH, alas 8:50 sa gabi sa GMA, kag alas 11:30 naman sa gabi sa GTV. Oh, Merry Christmas! Samtama ka puso! Wow, 55 days to go na lang! Pasko na!
Mahimo niyo malantaw ang hininga episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag sa buman sa aton mga kapuso abroad, madamo gyud nga salamat sa inyong padayon nga pagtuto. Mga kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, naghatag importansya sa mga balita lokal. Sa alas ang bugos sa puwersa sa One Western Visayas News Team, ako si Eden Prietos, buong puso para sa Pilipino.